nangin madinalag-on ang paghiwat sang trillion peso March sang Nobyembre 30. Base ina sa nangin assessment sang Police Regional Office 6. Sa interview sa Bomba Radio kay Police Brigadier General Josefino Ligan, ang Regional Director sang Police Regional Office Western Visayas, iyagin pahayag nga nangin malinong kag matawhay ang paghiwat sang hublag protesta kung sa diin wala sang na-report nga insidente ukon anuman nga ginamo tubtob nga natapos ang nasambit nga aktibidad. Suno kay Ligan, ang mga rally nga ginpatigayon sa nagkalain-lain nga bahin sa rehiyon sa East ang nagalakip sa diri sa syudad sang Iloilo dito sa Rojas City sa Capiz, Kalibo sa Aklan kag San Jose sa bahin naman sa Antique. Naglabot naman sa masobra 3,100 ka mga individual ang nagbuylog sa ikaduhang hugnat sang trillion peso March sa bugos nga rehiyon. Pahayag ni Ligan, nangin epektibo ang ginpatuman nga security measures sa mga otoridad, rason nga nangin organisado kag matawhay ang paghiwat sang trillion peso March. Nagpasalamat man ang direktor nga nangin disiplinado ang mga rallyista kag nangin alerto ang mga kapulisan sa pagpasiguro sang seguridad sang tanan. All the participants doon sa rally, they have been very disciplined. They police their own ranks, and overall, across the region, the rallies were very peaceful. Our people were there, our police personnel were there to provide security whenever. But like I said, the protest rallies all across the region is generally peaceful. No untoward incident that transpired.